Ang Ginoo wala nagapilit sa aton nga pagsunod sa iya o kon sa pagpangayo naton sang kapatawaran sa aton mga sala. Apang nalipay siya nga sa bugos naton nga kusog aton tadlungon ang aton mga kiwi nga mga batasan o kon mga kabuhi. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pag-busisi o kon pagtungkad sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako naman, ang inyo masunson nga host, si Pastor Luisito Tomado. Kag sa siningation, ari ang akong duwa ka mga bisita, ang aton mga kababayan diri sa CPAC. Ang una na akong kapakilala sa inyo, si Ma'am Early Grace Roserial Octavio. Siya ang aton nga bago nga treasurer diri sa CPAC. At the same time, siya isa sa aton mga professors diri sa School of Business and Accountancy. Isa siya ka CPA mga kauturan. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, ka ginatamyaw ko tanan nga mga kauturan ko dira sa Tanza SDA Church, subong man sa Silay, Ibimagalon, Silay District, nga under sa leadership ni Pastor Ringo Star Forcado, subong man sa tanan nga tagpalamati isang aton nga lesson study subong adlaw. Yes, thank you again, ma'am. Ay, kaduwa na akong nga pakilala sa inyo. Originally, halin sa Samar, mga kauturan, isa ka waray-waray, but diri siya nagdugay na sa CPAC because isa siya sa aton mga teachers diri sa aton academy, both junior and high school department. Wala sang iban si Ma'am Jerlyn Bansay Garson. I'm sorry, ma'am. Mayong adlaw sa Maayong inyo. adlaw man Pastor sa imo. Kag maayong adlaw man pod sa taga Samar diha. Sa mga kabugtuan. Yes, mga kabagtuan, ari ang inyong bugtang inyong utod si Ma'am Jerlyn Bansay. Ang iya nga bana si Ma'am si Sir Israel Garson from Leyte, mga kabugtuan. Okay, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto, akon anay tamyamon ang aton mga kauturan dira sa Aklan, sa may Kalibo Aklan, sa may Capiz, sa may Antique, diri sa Negros Occidental, dira sa may Iloilo, sa Guimaras, kag sa mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, kag sa bilog nga kalibutan. Akon man personally ginatamyaw si Vice Mayor Jeffrey, Vice Mayor and Mrs. Jeffrey Incoy, kag si SB Attorney Judy Bon and Mrs. Octavio dira sa Hinubaan. Upon man ni Sir Dondon Pinonggan, ang aton nga station manager sa aton Hope Radio Hinubaan. Ara kita mga kauturan sa Radyo Bandera, mabatian alas 8:30 tubtob alas 9:10 sa bilog nga Western Visayas kag diri man sa Negros Occidental. Akon ginapasalamatan ang aton mga sponsors, ang mga nga Mendoza nga mag-asawa Mark and Merrill, ang mag-asawa nga Juhan and Myla Susana, ang mag-asawa Jet and Susan Caro, ang mga mag-ulutod nga Marlene, Jamie and Annie Letrino, ang mga mag-ulutod nga Gina Federo Ilumer and Sir Alex Federo, ang mag-asawa nga Junjun and Goldie Julie Gidra sa Inigran, kag ang mag-asawa Engineer Roland and Ninita dapat sa Lacarlot. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton niduko ang aton mga ulo.
maluluyon kag langit no namon nga may nagapalapit naman kami sa imo kabay pa nga ikaw magaupod sa amon sa sinig nga tiyon sining pagtuon sa eskwela sa batika sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Hakon pa nga ba yung si Ma'am Jerlyn pagbasa sa aton sadsaran nga teksto? Tungod sini nagapangabudlay ako nga nagapanikasog sa tanan nga kusog nga ginapang hikot niya sing gamhanan sa akon. Yes, and that is Colosas 1 versikulo 29. Ma'am Jerlyn and Ma'am Early, ang aton nga sa nga leksyon, subong leksyon 6 para sa Hulyo 30, tubtob Agosto 6. Struggling with all energy. Nagapaninguha, nagapanikasog sa Ilonggo sa bugos nga kusog. Yes. Ang aton nga leksyon sa sining trimestre is about crucibles. Ang aton mga kapipitan, mga kabudlayan sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang aton nga pag-alagad sa Ginoo hindi tanan bed of roses. May damo kita kay tiari pa kita sa kalibutan mo. Ang kalibutan is claimed by Satan. So ang kaaway nagapaninguha gid nga maupangan, malaglag kita, matumba kita sa pag-alagad. Ang aton leksyon karon naghatag sa aton sang ideya nga we have also to do our share sa aton nga pagpaninguha sa pagpadayon sa pag-alagad sa iya bisan mabudlay bisan may cross, yet we have the share para nga madinalagon kita. Okay, sa aton nga Sunday, Ma'am Early, ikaw akong unahon, ang title The Spirit of Truth. It is about the work of the Holy Spirit. Ano ni ang share sa Holy Spirit sa aton nga struggle sa pag-alagad sa Ginoo? So sa liwat, mayang adlaw pastor, Yeah. ang bala nga espiritu kanami gid bala mga kauturan kay sa aton nga pagpangabuhi biskan may kabudlayan, Yes. may kalipayan, ara gid ang balaan nga espiritu Yes. nagaupod sa aton, naga-remind sa aton nga ikaw early or ikaw akon pinalangga nga anak si Jesus Christ gusto ko nga ang kaayuhan gid para sa imo ginaplastar sa aton nga kung amo ni aton buhaton maayo ang padulungan kung amo naman ni malain kag kung kisa may ara gid galing pastor nga nang gusto tagid ginapili tagid ang mga hindi dapat para sa aton kag kung nakita ta ng konsekwensya ara gyapon ang balaan nga espiritu nga natabo ni kay tungod nga nag-amo ka na. So ang gusto gid sang balaan nga espiritu sa aton para sa aton nga kaayuhan nakita magpalapit kay Jesus kung nakasala kita mag-repent kita nalipay gid ang balaan nga Yes. espiritu. And that's correct, Ma'am Kanami, sa imo nga punto nga ara gid gyapon. You see, Ma'am Gerlin, kung makatubang kita sa kabudlayan ba, sa kabuhi, may ara lang kita, normally may duha lang ka-reaksyon ng tao. Ang number one, mauntat siya, mahunong siya sa pag-alagad. Ikadua, mapadayon sa mukapyot siya. Yes, can you elaborate some more about that, Ma'am? Kay ang balang espiritu mang gid pastor is dili ni siya pirit sa yes. ato Oo. nga maghinulsol. Yes. Kay kinahanglan manggid nga kita mismo ang mo palapit sa Yeah. Ginoo kag Sa Tagalog pa, kusang loob. Yes. Ano kusang pa loob. Ma'am? Yeah. Kag isa pagid ang balang espiritu amo ni siya ang nagapakonsensya sa ato, Yes, diba? kanaming Diba? punto yan. Pag makasala kita, Yes. ito ang konsensya gali maayo na siya para ma-remind kita nakasala gid kita sa Ginoo. So imbes nga makasala kita, pag makasala kita sa Ginoo, hindi ta nita magpalayo, Magpalayo. magpalapit kita. The more. Oh. Kay Ma'am Nerly, ang punto diri nga iniba lang mga kapipitan, kabudlayan nakaabot sa aton. Sa aton isang ligan natin nga leksyon, it's the result. Sa aton man nga ginahimo. Na amo na bala nga sila nga kung imo ni buhaton, amo ni may tabo sa imo, kung imo supakon, kung mo inom ka, masigarilyo ka, morning may tabo sa aton. And then, kung nahitabo na sa aton, sa imo Ma'am Jerlyn nga punto nga tani hindi kita magpalayo, the more gani kita nga mo palapit siya, and that is the rule of the Holy Spirit, that is the work of the Holy Spirit. Ma'am Early, may
may ara pagkikaidugang. Amo na nang kagkongkis pagid sakto nang hambal ni Ma'am Gerlin nga himbis nga mas mga muyo pagid kita Yes. no mas isik ta pagid kung anong Gani. guidance ang Ginoo kita ya ay nang nakasala ko hindi na lang gid ko magsimba Gani, oo. may magwa na lang gid sa simbahan so dapat ano lang gid Obedient. listen Yes. to the promptings of the Holy Yeah, Spirit. yes. Kaya mo na, Ma'am Gerlen, sa ako ni balan ng balan ng Espiritu is an inner voice. Naghutik sa aton. Nakasala ka. May nulsol. Oo. Na, ti ko nato na punggan, kag aton i-resist. In neglect. I-neglect nato ng inner voice. The more nga nagadula, nagapalayo ang balan ng Espiritu. So, the role of the Holy Spirit is actually prompting us nagahutik sa aton, but does not compel us. Another point, wala nagapilit sa aton, wala man nagaduso sa aton, pero nagalaygay lang sa aton. Yes. Ma'am Cherlyn, sa aton nga Monday, it is the combination of human in divine. Ano ni siya, ma'am, ang punto diri nga atong makita? Ang kon man ni is kita mismo, di ba, kita ang mga muyo kita sa Yes. Ginoo, kapalapit, Ginoo, baguha ako. Pero ang problema, kay hindi mabag-o kita, hindi makapenetrate ang Holy Spirit sa ato Yes. kabuhi, kung kita mismo, wala kita willingness. Yes. Di ba? Wala kita willingness nga mo submit ang atong kaugalingon Yep. sa Ginoo nga para maka-work man ang Holy Spirit sa atong kabuhi. Yes. Yes, Ma'am Jer. Kanami, ma'am, sa imong nga punto, willingness, I like that word. Ma'am, si Pablo sa Colosas 2, Colosas 1:28 and 29. Labi na sa 29. Nagasiling siya, naga-labor ako, nagapaninguha. Yes. Ano ang buot silingon ni Pablo nila? Sa diri sa Colossus 1:28 and 29 no hambal diri si Pablo amo nagay pastor naga-struggle. Yes. May pagid gani nga naga-agonize. Yeah, Grabe gid nga pangabudlay. Pero ini ginaubraya hindi sa iya personal nga effort lamang. yeah. Kundi pinaagi sa kusog nga ginhatag sang Ginoo Yeah, sa Ginoo sa iya. Kag isa pagid bala ka punto pastor amo nang hambal ng Gerlin masubmit kita. Yeah. And submission requires time and effort. And effort. Pareho karon pagbugtaw ta sa aga. Gusto ta lang nga maayo aton buhat, pero wala man taga nangayo sa kusog sang Ginoo. Wala ta nag-spend time para sa leading siya sa aton for that day. So wala gid ta sang makuha nga kusog or amo na bala pastor para sa sinangad lang. Yes, and that's correct, ma'am. Ang isa pa kanami, I will go with you with that idea nga gaagunay si Pablo, naga-struggle siya. Okay, nagapaninguha gid siya sang iya mahimo. Wala nagakahulugan nga pinagi sini nga kung kita gid mag-agonize, magantos, magpamilit gid. Wala nagakahulugan nga ini amo na maresulta ini sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan libre man na lang sa Ginoo. But what Paul is trying to emphasize, ang iyang word, I labor, I agonize, I struggle. Ang punto ni Pablo is that we will cooperate. Yeah. God willing gid ang Ginoo Ma'am Jerlyn, nga magbulig sa aton to make us victorious, to get us away from that crucible sa kapipitan. But unless we cooperate, so nga mo ni akon nga summary sa Monday, cooperation. Unless we cooperate with the Holy Spirit, with God, we cannot achieve what we want to have. So, amo na nga, human and divine combination. Though, dako ang share sang Ginoo, but may part gyapon kita. Nga kung hindi kita magupod, wala mang gyapon. Yeah. Okay. Tuesday, the disciplined will. Ma'am Erlyn, feelings versus truth or reality or discipline of mind. Ano ni ang punto diri? What is feeling nga hindi man nasala saya ang sala ang feelings balatyagon pero that might mislead us as well. Kaya sabi pastor kung ano ang like ang ginaminsin ni para sa akon nga pag hango pastor no ang pagdisiplina sa aton will it involves
guarding the avenues of our lives. Ang aton nga senses, ang aton nga mata, ang aton nga mga feelings, ang aton nga gusto kaunon. So kung kung mapadala lang tabala sa kung anong gusto ta, ganto. hindi nagali kaayuhan para sa aton. So dapat magpangibabaw ang principles, ang mind, Mind. over heart or Yes. over feelings. Yeah. Kagamo ni atong leksyon nga kasiling nga a disciplined mind. Ang punto diri nga we have to really control. Kaya ang meaning diri sang feeling or another meaning or another term for feelings is our emotions, our desires. Nga kung pabayaan ta lang ya, ay damo gidi ha. Gusto tayo magkaon sa damo gid, gusto kita sa kamuna ng mga manamit. But at least we know. That's why God has given us the mind. Ang mga mananap, ang mga sapat, ang ga-control sila is not their minds, but it is their senses. Ang sense of smell nila, ang sense of sight, and other senses nila. Amo na ang ga-control sila. But we, as human being, was given by God the minds, so that we can control, we can decide. Not because of it's nice, not because it is pleasant to the eyes, it is palatable to the taste, but our minds yun control. That's why ato leksyon agud to nga avoid na to, hindi ta matamaan man merely sang crucibles, hindi ta matamaan sang kapipitan nga to the extent sometimes basi malundod na Ma'am Girlie, ano pa Jerlyn forget na Di, ambal gani, merang gani sayings, pastor, nga ambal nga, do not let your emotions control you. Yes. Di ba? Amo gani, hambal dire sa Jeremiah 17, 9, hambal dire, ang tagipusoon malimbong. Grabe, no? Deceitful ang heart. Labaw sa tanan nga butang kaglakas gid kadunot. Sin ubala ang makaibalusin niya. Yes. Diba, pastor? Oh. So, bisag nga ni pastor kung sa pag-asawa, pagpili, Mga bala. pagpili. Oo, di ba? Hindi pwedeng ang imo lang nararamdaman, Yeah, di ba? Sabi nga sa napatigan Tagalog, mo. hindi lang nararamdaman, kundi pati dapat both of your heart and minds both agrees nga this is the person That's ang the gusto person. ko nga Oh, mapangasawa. pagkakita mo nga, ay, kagwapo na yung kikilig-kilig na naman. Lumpat ka na kung imo siya na po, no. That's not. You have to use your mind. Yes, Pastor. You have to control your mind. May dugang ka, Mama. O pastor, especially subong grabe gid bala ang influence ng social media sa mga pamatan-uno. Yes. Kung anong makita nga pamisti, biskan hindi ka komportable, hala Yung suksukon. gani. Kung anong nakita sa TV, Korean, may kilala ko nga mapakuriya gid saya ko no biskan zombie na lang iya role. Basta makapakuriya lang sa kagmamit ya bala ang iya nga crush amo na bala pastor. So mga pamatan-on amo na nga dapat isa pa gid mapili kamo sa inyo nga associations Yes. pastor Yes, no. correct. Para nga kung kisaga paloy-paloy at least may ma-convince mo sa aton amo gini sakto amo na may makabulig man sa aton. Kagti ang bangitaon ta nga mga pares sa kabuhi, inang makabulig sa aton. Hindi man kayo mong makadaldal, makalus sa aton. So, mga kauturan, importante gid. Nga we have to discipline, we have to control ourselves. Let our mind think. Paminsara gid sing madalom-dalom before you can even speak. Kaya kung isa, pwede pa gani ang sulat may erase mo, pero ang number mo, hindi mo na dala lang yun. No. It is already registered. So that's why it pays to control our mind. Okay. Ang punto diri sa sini, nga ang may disciplined mind kita, so that we can also minimize sa aton nga mga kapipitan, sa aton mga problema, kay the result of our wrongdoings, naghihimo sa aton sa dako nga problema. So, but if we will discipline our mind, despite we are in this very sinful world, we can minimize, if not eradicate. Or, kung ara naman gid ina may tabo sa aton nga bukat kayo, still, we have to think and we have to control. Yes, nga ang aton mga nga utak, amo gid ya mga control sa aton. Yes, ma'am, Jerlyn, radical commitment. Radical. Ano ang punto diri sa sining aton Wednesday election?
So radical no, may mga decision manggid na dapat like may mga binuhatan man Yeah. pud ta kita pastor nga dili maayo. Mm. Kag may mga beliefs, may mga culture kita diri sa kalibutan nga dili iya sa Ginoo. Mm. So kung mupalapit kita sa Ginoo kag makabaton kita sa kamatuoran, may aragid kita pagabuhaton or decision Yes. may ara kita mga decision sa kabuhi nga dapat Ibuhaton kit. buhaton naton kag ilisan or separate ourselves from the world. Yes. Kumbaga. And that's it. Before na ako nihata kay Ma'am Early, ang akong di Ma'am nakita sa aton nga Wednesday election is the word intentional. Magsiling kita nga radical. Daw tinuyuan gid ba? Oh, daw ginpilit, ginhungod. Yeah. I like the word hungod. Yeah, sa Ilonggo. Daw tuyo mo gid nga buhaton. Okay. So ang aton commitment sa pagbaton sa Ginoo hindi lang kisira-sira. Whatever will be no. It should be intentional. It should be a radical commitment. Hungod sa buot, tuyo gid, pinilian gid nga pagkomitar sa Ginoo. That's why kung anuman matabo, anuman kapipitan, anuman kabugata atong ginapasan because we have that real commitment. Pareho sa inyo, ma'am. You said, I do. During ka mo ginkasal. Bago pa ka mo ginkasal, why pa mo mga kabataan, no? Mga utod, mga bago ni sila ng mga asawa, why pa ni mga bata. Pero they have already a commitment na by worst or by For better or worse. for worst. Ikaw lang gid, hasta gid sa katapusan. Until the end. And that is a good example of radical commitment. Yes, ma'am. Early. Gani, Pastor, pero blasa kung mag-asawa, syempre, kung mag-asawa ka mo, mas magkilala mo pag sa. Pero kung nakita mo hindi maayos sa iya, hindi pwede nga iuli mo sa. So, mo mana, nang, kung committed ka sa promise ng imo, agin, hambal sa tubangan sang Ginoo, tumanon mo gida. Amo man ni sa aton Wednesday lesson, if your eye causes you to stumble, kakasa. Pero not literally nga, Yes, kakason ko gid. Kundi kung ano ang mga bagay nga nagapaluya, nagapatumba sa inyo sa pag-alagad, itinguhai nga kakason ina sa inyong kaboy. May ara ko bala i-share, Pastor. Yes, yes. Sang college ko, ng fourth year ko guro, though ang ako niya manghod bala na aksidente sila. So in short, napatay gid sila, kay nabungguan sila sang series. I just don't know nga ang ako niya nga feeling, Pastor. Di ba usually, patron ko gito ya ang nagbunggo. Or amo na, ganing kay, mas gimpili ko nga magpatawa. Do mo na bala, Pastor, ginpangamoy ko sa Ginoo nga, nang Ginoo, nang salamat giging pahulang mo sa ako, nang amon manghod. Wala ako balasang hatred sa mga usually, di ba? Kung amo na nga series do, ginhungod, gid ko no, mga amo na. Palukpan ko na. Oo, so, mga kauturan, ablang hindi lang sa kalipayan nga committed ta sa Ginoo, hindi lang sa kabuganaan nga committed ta sa Ginoo, kundi biskan sa trying times sa kabudlayan, ang aton niya nga loyalty, ang aton nga faithfulness, aral lang gid sa Ginoo. Why good question. Taga-ano ko hindi, ikaw lang yapon, Lord. Sabton mo akong pangamuyo ko hindi. I am still committed to you. The same as you're committed to your husband. Your husbands are committed to you as their wives. Yes, ma'am, Jerlyn. Anong imo na nakita diri sa aton nga Wednesday election? Amo na, Pastor, no, nga may mga bagay gid kita nga i-change bala. Yeah. Kag ang aton maging ang aton mga bagay sana dapat i-commit na nato sa Ginoo. Yes. Kay kung mangabudlay kita kag ang aton lang kaugalingon ang aton saligan, ini mawala ni sang pulos ang atong kabudlayan kung wala kita commitment diha sa Ginoo. And that's correct. Diba? Dapat ang aton kabuhi may commitment kita, Lord, hindi ko na ni buhaton. Hindi ko na ni gawin pa para lang kay amo ni ang mga ginabuhat bala naton sa pang-adlaw-adlaw nga sa atong kabuhi. Amo ni siya ang drift away bala para sa Ginoo. Amo ni siya nagapalayo sa aton nga ang atong relasyon sa Ginoo
makuan, Madula. madula. Mawala. So mauna nga we have to commit Yes, ourselves and to that's God. correct. Lang, Ma'am Jerlyn, before you start your journey, May commitment. may commitment ka na. Ang imong natanaw is the end result, ang goal, ang katapusan. Hindi ka magtanaw sa mga hindrance along the way. Kaya kung imo tanaw ng along the way ng mga kabudlayan, you cannot reach your end goal. Kaya mo man and that's the point of radical commitment. Nga whatever Lord will happen, I will still love you and I will still be with you. Yeah. Sa aton nga last nga adlaw Thursday, this is about the need to persevere. Okay, ang pagkakinahanglanon sa pagpadayon kag ang atong leksyon speaking about Jacob. Ma'am Jerlyn, amang early, ano di ang punto ni, anong leksyon nga makuha natin kay Jacob man? Ang sa kay Jacob ni nang di ba amo na ning time nga manugbalik na sila Yes. sa iyang ilistaran gid sang una. Kag dito syempre nagahulat ang iyang utod. Wala sa kabalo kung anong himo sa iyang utod, pero siya nahadlokan kay may sala sa nga ginhimo sa iyang utod. So sa sini nga gabi nakig away. Hindi man do amo na bala nagkig-wrestling. Wrestling. Kag diri Nakigdomog. Oo, nakigdomog. Kagang ini, ang nanamian ko di nga punto, pastor, is nang siyempre, bilog nga, pila na kauras ng inaway. Yes. At iwawadaan ka na energy. Pero anong ginobra ni Jacob? He hanged on. Nang wala gid siya nagbuya, samtang hindi mo ko i-bless. Hasta nga, nagkalabali ng iyang hips, pagkaaga, kiang-kiang na sa. Pero kung hindi mo kaya pag-i-bless, hindi gid kuya maguntat. So, amo man bala sa aton, mga kauturan, kung gusto ta ang kadalagan sang Ginoo biskan ano padang matabuya, persevere. Yes. Mga kauturan, ang punto bala, nga kung hindi ginasapak ng Ginoo kag wala nagsabat ng Ginoo sa aton ginapag-ampo sa aton mga pangamuyo, hindi kita maguntat, hindi kita magdiskuryo, padayon tubtub Ginoo, hindi kuya maguntat ya pangamuyo pangayo sa imo kung hindi mo kuya sabton kang hindi mo ihatag. And God knows what is best for us. Ma'am Shirley, ano pa ning punto nga nakita niyo? So amo na pastor no, endurance kag Yes, perseverance kanang ang punto. gikinahanglan sa aton as a Christian. Dili kay patawhay lang kita sa Yes. Kristiyano, patawhay lang mamuyo lang kuya, pero wala man gid effort. So gikinahanglan gid nga pailob, Yes. pasensya, humble. Yes, humble. Kana mo na mga synonyms sang perseverance. Yes, ma'am. Ano pa? Amo na gid pastor nga Yes. be humble. Yeah. In kay may sa atong kabuhi dili kay makasugata gid kita, maka-encounter gid kita sa mga iba-iba nga klase nga personalidad sa tao. So as a Christian makita gid diha ang imo pagka Pailobon. pailobon Yes. kag mapainubsanon sa panahon sa mga pagsulay sa kabuhi. Yes. Tilaw. Okay. Pagtilaw. Ang aton nga leksyon sa Thursday, naghatag diri sang meaning sang perseverance sa English. Nagasiling ang perseverance. Ang aton leksyon nagsiling, the ability to keep going despite wanting to give up. Nga daw mauntat ka na daw masurrender kita na kita pero nagapadayon. And that's the word perseverance. Na sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, sa mga kapipitan, mga kabudlayan, nga aton ginahakwat, padayon. Nga daw imo na ibundak nga hindi ka na surrender ka na, padayon lang. I surrender all. Yes, I surrender. Let us always remember nga si Jesus ara upod naton. Mga utod, wala gid guro namon matag ang tanan. Pero kami nagapati, si Ma'am Early Grace, si Ma'am Jerlyn, kami nagapati, mga kauturan, nga amon natag ang the best gid, nga amon inog share sa inyo. Ang Ginoo nag ang balaan nga Espiritu, maghatag sang the rest, nga inyo pang ginapabot. But for us, we are very sure and we're confident we have shared the best for you. Ako na mga bayon si Ma'am Early sa paghatag sa iyang last word. And eventually, si Ma'am Jerlyn, ma'am. Ang ini nga si man ang leksyon mga kauturan nagapahangop sa aton nga sa
plano sang Ginoo sa pagluwas sa aton, may aragi kita nga role. Amuni ang aton gani nga title, Struggling with All Energy. Ang aton nga part kung paano nga ma-maintain naton, di ba, ang salvation ginahatag na sang Ginoo. Pero pareho bala sa grade, ang teacher gusto iga niya ta 100. Pero paano ta na ma-maintain nga hindi magnubo nga magnubo amo man na. So meaning there's a role ang aton nga pagpili, ang aton nga commitment, kag ang aton nga perseverance. Amen. Yes. Ma'am Jerlyn. Para sa ako, no, dako ni nga, ang akong lesson nga natun-an diri nga sa Sabbath School lesson is, para malabot naton ang ginatawag nga godlikeness, ng godliness, no? Yeah. So, gikinahanglan ang aton paningkamot pod nga isumiter naton ang atong kabuhi sa Ginoo, kag ang divine power nga amo na siya ang makapalapit sa aton sa relasyon naton sa Ginoo. Amen. Yes, kanami mga kauturan. Ang aton nga leksyon sini nga simana mga autor nagatag sa aton sang ideya nga sa mga kapipitan nga aton ginaantos sa adlaw-adlaw naton nga pagsunod sa Ginoo nga kinahanglan ang Ginoo sang aton kooperasyon. Nga kinahanglan nga aton tumanon ang hutik sang balaan nga espiritu. Nga kinahanglan nga aton disiplinahon, aton kontrolon ang aton desire, ang aton emotion, aton feelings. Kay kung aton lang nipasagdan mga kauturan, magadaldal ini sa aton sa kaperdiyan. And then the last point is that we have to persevere. Padayon mga kauturan. Bisan ano kabugat, padayon. Because Jesus is just right there. Okay? Kung matumba man gid kita, ara siya nga maga-alay-ay sa aton. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sining aton nga pagtuon sa sining nga simana. Hakon pangabayon si Ma'am Early Grace pagsira sa aton pagtuon pinagi sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Nayugmao naman nga Diyos, nagapasalamat kay kami sa pagbusog nimo sa amon espirituhanon Amen. pinaagi sa sini nga mga pulong. Yes, Lord. Kabalo kami Ginoo nga dako gid ang amon nga alatubangon samtang kami nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Pero nagapasalamat kid kami nga ang imo promesa pinaagi sa presensya sang balaan nga espiritu mangin kaupod gid namon nga amon malampuwasan, amon madaog ang mga pagtilaw nga amon pag-aatubangon. Ginatugyan gid namon sa imo tanan, subong man sa tanan namon nga tagpalamati, pakamaayuhas sila kag subong man kabay ini nga mga pulong mangin pagpakamaayo sa ila. Ini tanan namon na pangabay sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.